paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kung magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Idi bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Yabahin sa katong subilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Isa ka tuig na ang nakaligad. Sugod sang madula si Estrella. Balay! Mayong adlaw! May nagapanagbalay. Magawa ako sa bintana. May duha ka may edad nga tao nga ara sa atubang sang balay.
lalaki kag babayi. Anika. Ano tani? Amo balay ni ang balay ni Bibang Manughilot? Abahuo, ako si Bibang. Nga tani, mapahilot ka mo? Sino sa inyo ang mapahilot? Kakuan, hindi kami magpahilot. Kag salamat kay nakita kagidman namon. Malahalo ng tuyo namon sa imo. Kami gali ang mga ginikanan ni Estrella. Be, ano? Dali. Magdayon ka mo. Buksan ko ang puwertahan. Diyos ko. Amo gali inag natabo sa amon anak. Makaluluoy man siya. Ang iya anak? Anong natabo sa iya anak? Buhi ang iya anak. Matuod? Buhi ang amon apo? Sa diin siya. Gusto ko siya nga makita. Ato siya sa suba. Suba? Anong buot mo silingon? Magpamati ka mo. Kay sugiran ko kamo sang bugos nga hitabo. Diyos ko. Daw sa hindi ako makapati sa ginsugid mo. Sang primero, amo man sina ang ginabatsyag ko. Apang ako mismo, saksi sa natabo. Gani dali na kamo. Makadto kita sa suba. Makikita kita kay Ada. Ang abyan ni Estrella nga amo ang nag-inakop sang inyo apo. Ada! Ay, pasensya ka na, Ada, ha? Kung naistorbo ko ang pagpahuway mo. Apang importante ang akong tuyo. Ari ang mga ginikanan ni Estrella. Kag gusto nila nga makighambal sa imo. Wala sang patimaan nga mapakita siya sa haton. Ay, mahulat lang kita sang makadali. Wala pa ako malipat sang ginhambal niya. Handa siya nga ibalik ang bata pag-abot sang husto nga tion. Kani madali lang kay tawgon ko siya liwat. Ada! Ada! Nabatian kong pagpanawag ni Chay Bebang. Ari ko nung mga ginikanan ni Estrella. Gusto sila nga makighambal sa akon. Apang daw nagaduha-duha ako nga magpakita sa ila. Tungod nagabatsyag ako sang kaakig. Kung madumduman ko,
ang ginhimo nila kay Estrella. Ginsikway nila ini. Wala sila sang kaluoy. Nagintabog nila mismo ini sa ila balay. Gani akig ako sa ila. Akig ako sa ila. Ada! Ako ang iloy ni Estrella. Maluoy ka! Magpakita ka sa amon. Nagapangabay ako. Gusto ka namon nga mahampal. Labaw sa tanan. Gusto namon nga makita ang amon apo. Kani nagapangabay kami sang bana ko. Magpakita ka sa amon. Maluoy ka, Ada. Mamensar anay ako. Mamensar anay ako. Kung anong maayo ko nga buhaton. Bibang, nawala gid siya sang gana nga magpakikita sa amon. Ada! Ginapangayuan namon sang patawad ang nabuhat namon nga sala. Kagkakulangan sa amon anak. Ginhinulsulanan namon ang amon sala nga paghusga sa amon anak. Kabay nga mapatawad man niya kami. Palangga namon siya. Palangga ginamon siya. Kagang matuod. Madugay na namon siya nga ginapangita. Ada, gusto namon nga hatagan mo kami sang kahigayunan nga mapunan ang amon kakulangan kay Estrella. Paagi sa amon apo. Apang konsupak ini sa imo kabubuton. Tugti lang kami nga makita siya. Tugti nga makita manamon kag mahakos kag mahalukan ang amon apo, ang anak ni Estrella. Ang iya amay. Naghibi na. Nagapakitluoy nga makita ang ila apo. Kag nagbatsyag ako sa kaluoy sa ila. Ang lapsag. Kuhaon ko. Bahala na.
Hinali lang nga naglinog ang palibot. Kag naguntat sa pag-ilig ang tubig sa suba. Nagapahangop lang ina nga ari sa palibot si Ada. Kag nagapanilag lang siya sa aton. Hinali lang nga naghuyop ang mabaskog na hangin. Kag ginakuha sini ang mga tanom sa tunga. Daw ginahawanan ini sa hukod. Kag ginahimo nga alagyan. Wey! Tulukan ninyo! Tulukan ninyo sa unhan! May matahom nga babae nga nagtuhaw. Kag may ginakubos nga bata. Kadaw isa ka tuig to lang ang edad. Siya si Ada. Siya ang ginasiling ko nga abyan ni Estrella nga si Rena. Ay! Tulukan ninyo! Palangoy niya ang bata pakanto din sa ato na hamtangan. Ari na siya! Apo ko! Kari ka! Kari ka! Ay, ikog siya kasubong sang sirena. Ay, Manuel! Tulo ka! Kinasuksok niyang kulintas ni Estrella. Siya! Siya ang aton apo! Baby! Ako si lolo mo! Kag ako naman si lola mo! Ginahalukan nilang ila apo. Halin sa ulo pakadto sa ikog sini. Kag natandog ang akon buot. Kag tungod hugot kag tampad ang ila paghinulsol. Amo man ang ila kahidlaw. Kag pagpalangga sa ila apo. Ay, natabo gid ang ginalauman nga matabo. Ninyo ang inyo apo. Wala na sang ikog. Napusla na ini sang duha ka tiil. Ay, nagbalik na siya sa iya normal nga pagkatawo. Ay, Ada! Salamat, gid! Madamo, gid nga salamat! Naglangoy siya pagkanto diri sa aton. Maayo, kay mapasalamatan naton siya sa nabuhat niya kay Estrella kag sa aton apo. Ang matuod, nasubuan na ako nga magpalayo na sa amo ng bata. Tungod nakaupod namon siya sa sulod sang isa ka tuig. Apang hindi man mahimo nga hindi namon siya pag-itugyan sa inyo. Tungod temporaryo lang ang pagtener niya sa amon kalibutan. Salamat. Nga wala mo siya gindingot sa amon, Ada. Gintuman ko lang ang akon pangako sa akon abyan. Kag sigurado ako nga kung diin man siya subong, malipayo na siya. Tungod natugyan na sa mahal niya sa kabuhi ang iya anak. Salamat gid Ada. Hindi ka gid namon malimtan. Tubtub sa katubtuban. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio! Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1938. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kagini naghalin sa aton suki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Mutya. Pareho sang iban, may nagligad man sa patag sang paghigugma nga hindi malipatan. Tatlo sila ka mag-utod, kag siyang kabagulangan. Gani siyang paborito nga hinablos sang iya mga katiyaan. Nakatapos na siya sa dosang college sang isa ka adlaw sina. Sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Mutya, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Hingali nga inspirasyon. Forget me
Wala ka gid sang maayo nga maobrahan diri sa Iloilo, Mutya. Pero kung didto ka sa Manila, padamo sang opportunities didto para sa imo. Anong buot mo silingon, tita? Luyag mo bala nga mag-upod sa akon sa Manila? Sige, tita. Wala man ako makakita kung ano ang Manila eh. O sige, maglisensya ka anay kay mama mo ha? Kay ako ang bahala didto sa imo. Manila? Maano ka pa dito? Ari na gid nga katawhay sang Iloilo. Ma, siling ni Tita Jen, madamo ko no dito sang job opportunities. Dayon mo ng pati sa tiya mo nga lakwatsira. Ma, kay nakatapos ka na eskwela. Ikaw naman anay atipan sa mga kinahanglanon namon sa mga manghod mo diri sa sulod sang balay. Mathag? oo, ma. Nag-eskwela ako, kag matambay man lang ako gali pagkatapos. Si mama mo. Ara naging nga buligan kasang tiya mo nga makaobra, hindi siya magpasugot? Lo, ikaw bala istorya sa iya? Sige na pala, Lo. Sige. Akong may balo kay mama mo. Maayo kagid magpaapin-apin kay lolo mo, no? Nga ahaw? Sinong iloy mo? Sino nang paeskwela sa imo, ha? Sinong mas may right sa imo? Ma, luyag ko lang nga makakita sang obra. Naton, mapalayo-layo ka man para makalakwatsa ka. Ma, gusto ko man makabulig sa imo. Kani nga mangita ako sang trabaho. Kung luyag mo nga maglakat, bala ka. Ma? Buwas na kami malakat sa Manila. Ano ayan ang itsura sang Manila man? Siguro, madamo sang gwapo, kagwapa dito. Basi kung makapa-audition pa ako dito sa pagka-artista. Ay, hindi ko mahibalaan kung anong nabatsyagan ko nga ini ha. Excited ako, nga daw ginakulbaan man. Pero, mapakaisog ako. Amo ining balay nga ginadayunan ko diri. Malapit lang ini sa ginaobrahan ko. Tita, sa diin ako mangita sang obra diri man. Kalapad sang Manila. Duha kitang malibot-libot Ote, ano sa imo? Ati, sige tita. Para mangin familiar man sa akon, ang palibot ko nga ini.
Nagabugtaw ka pa? Hindi ako makatulog, tita. Si Mama Abi, nagalain gito ang buot niya sa akon. Sa pag-upod ko ngayon sa imo. Pabay ilang ta si mama mo makahangop gid siya sa imo. Kinahanglan nga makakita gid ako dayon sang obra, tita. Para nga makapadala man ako sang kwarta sa ila. Ay hoo gali. Didto sa kilala ko. Pasi kun may bakante nga pwesto didto sa ginaobrahan niya. Kadtuan naton buwas. Sako ang store ko nga ini kung may klase. Manda mo sang estudyante nga nagasulod dire sa pagbakal sa mga school supplies kag iban pa. Ote, basi kun pwede dira makabulig-bulig ang hinablos ko, Chito. May tinapusan siya. Diri mo lang siya paubrahon sa bookstore ko. Masugot ayhan siya. Aba, oo sir. Basta may trabaho lang ako. Kung sa bagay, kinanglan mo man ng experience Apang ang bakante dire, machine operator. Nagalin abi ang nag-operate sa akong photocopying machine kay namana. Gusto mo ikaw mabulo sa iya? Operator sang photocopying machine? Ati, sige okay lang sa akon. Kag buwas may klase na. Buwas makasugod ka na. Ay, salamat. May trabaho na ako. Sa nasudlan ko nga obra, naga-enjoy gid ako. Ilabi na gid kay atubang inisang isa ka sikat nga eskwelahan diri sa Manila. Kadamo ako sa nakilala. Gani nagakalingaw gid ako sang trabaho ko. Ay, ina lang ugaling, masako. Holder ka, tapos operator ka lang sa copying machine? Amo ba na yun ang ginapabugal mga obra sa akon? Ma, nagapangita pa man ako sang iban nga maobrahan. Stepping stone pa man lang ini. Kung napahuya-huya ka man lang dira sa Manila, magpauli ka na lang dira sa aton mutya. Ma? Ginapamangkot ka. Tagpilang folder nga ini Ako galing ginapamangkot mo? Kakan. Wala ako makahibalo. Operator lang ako sang machine. Pamangkutan na lang sa counter. Ate, okay. Kagwapo kit sang lalaki nga ato. Abi ko gani anay kung pamatinan ko lang nga may nagaistorya sa akon. May ara gid man gali.
May bago naman ako nga idol. Miss, palihog, mapa-photocopy ako siniho. Dasiga lang palihog ha. Kay matime na. Oo, ara na. Ay, nagpakita naman sa ako ng Prince Charming ko. Miss, nagatulog ka lang gihapon sa ako now. Nagadali ako bro. Haha? Ay, oo gali no. Ay, okay, suguran ko na. Don't worry. Mutya, nahimos mo na ginapanggamit mo? Manirado na kita. Oo, sir. Ready to go na ako. Ate, sige. Maguna ka na lang. Sugaton ako dire sa driver ko eh. May katuan pa kami nga importante. Sir? Sir, manirado na ka mo, sir? Pwede pa akong makapa-photocopy? Close na kami. Kinanglan ko gidabi, miss, nga pakopyahan mo. Maayo lang ko sirahe, pwede? Sige Mutya. Asikasuhan lang na siya. Suki man ako dire, sir. Permi ako dire nagapa-photocopy. Ako gali si Jake. Mutya, si Jake kuno siya. Ikaw nang bahala sa iya, ha? Yes, sir. Kompleto na ang kopya mo? Oo. Salamat gid ha. Kabalo ka sa first period namon ini kinanglanon eh. Amo na nga ginhingagaw ko subong. At di mapuli ka na? Aba, oo. Ato na si sir ko eh. Kagabi naman. Mano pa ako diri man? May salakyan ako. Basi kung luyag mo nga i-drop ko ikaw sa inyo? Hindi na lang, Jake kahuluya man. Sige na ba na? Sang sa mabudlayan ka na karon sa pagsakay sa salakyan. Kabalo ka naman diri sa Manila, hindi bala? Ay, sige na lang gani Hoy, sino atong may wheels nga nagdulong sa imo? Crush ko tita si Jake. Kagsuki namon sa bookstore. Yudi ha? Ginadulong-dulong na siya pa uli. Oo ako pa ya. Ano haw? Pigaw? Hi. Oh! Hi! Ikaw gali? Mapaputo kapi ka naman? No. Nahidlaw na lang sa isa nga taga dire. Gusto ko lang siya nga makita eh. Agod niya makumplitong adlaw ko. Kag sino naman ang ginakahidlawan mo? Secret. Kaya nakita ko na siya, pwede na akong makasulod sa klase. Ay, sinuwayan sa mga counter girls ang idol niya diri.
Nagkadto ako diri, agod sugaton ka. Pero ma, pilap lang gani ako kabulan diri. May maayo ka nga obrahan dito sa aton. Kini maghimos ka. Mapauli kita buwas. Ano? Hindi na kami magkitain ni Jake sini. Wala gid ako makapaalam sa iya. Ano abi kay si Mamay? Dali-dali gid. Tumaybi ko ah. Hindi ko na makita nga akong Prince Charming. Magpahuway ka na. Kay buwas, updan ko ikaw sa kilala ko. Pati gayunan ko ikaw. Agon makasulod ka sa obra nga maayo-ayo. Sige na. Masulod na ako sa kwarto ko. Dira ka na. Ma, may message ako. Basahon ko, abi. Si Jake? Si Jake ang nag-text ngayon sa akon? Ginatag ko nun ni tita siyang cell number ko para nga makakommunicate kami. Oh yes! Nag-text gid siya sa akon. Buot silingon. Interesado man siya sa akon. Nag-obra na ako bilang office clerk. Kag si Jake, mga duha lang kabulan nga nag-text sa akon. Kag wala naman ini nagpadayon pa. Apang ginako niya sa akon. Nga ako galing ginabalik-balik niya dito sa bookstore. Kag subong, wala na kami sang communication. Hindi gid man guro kami para sa isa kag isa. Apang hindi ko malimtan ang amon pagkilalahay nga naghatag sa akon sang hingalit nga inspirasyon. Natapos ang kasaysayan ni Mutya, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Hingalit nga inspirasyon. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang bed Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibi man ang Angeles. Si Shalimar, nagpagkikita sa imo tisoy? Oo, bossing. Wala siya makatanda sa akon sang mayo sang nagadate pa ka mga duha. Siguro wala siya makatanda sa imo. Kaya sa ako natuon ang iya panulok eh. Bossing, basi na kay balo siya guro nga nagapakuno-kuno ka na nga imol siya. Gani agin bayaan kaniya. Kagusto kaniya nga makita. Agun niya makambalanay kumusang mayo. Kagdira, dra basi may balaan nga nagabutig ka lang sa iya o kung wala. Kaya, dungin akulbaan ko bossing. Pasibla hindi madugay kag mandakpan kaniya. Kag hindi ka na makalikaw sa tanan nga tion sa iya. Nakaibalo ako sinatisoy. Nagahulat na ako sa gusto nga tion. Agud nga isugid kay Kari ang tanan kung sinugid ako. Apang tisoy, buhata lang ang tanan nga pagi ha. Nga hindi ako madakpan ni Shalimar. Mao, otro pag nang imo pakaduha nga naghunting man sa imo. Resta subong, wala pa ka mo makakita isang personal. Nagalibog mga ning ulo ko tisoy eh. Kinanglan makaibalo na si Kari. Kinanglan mahibala niya ang tanan. Antes kami makapakasal nga duha. Tisoy, ara naman ng babae nga nagapangita sa imo. Ano na? Kapon na kami nagabalanay, ari naman siya. Makapila na ako magsiling siya. Na wala pa makabot si Tisoy, bro. Habi ni Minggoy. Siling nga siya si Tisoy libat. Wala dre. Kaya may ginkantuan. Yung mabalik lang sa buwas. Ay, amo lang ang isiling ko? Oo. Basi makig siya. Kung makig siya, paim na to ba? Oh. Sige na bala. Basi kung makig si Busing kung makaibalo nga. Wala na itong tuman ang ginasugo sa aton. Ate, katuan ko na lang siya. Hambalon ko na lang siya nga wala ka pa makabot. Kaya may katuan ka nga importante. Ate ho, amo na. Ate hoa. Makapoy, abi mo sagat palibat-libat. Hindi ko yung makapadugay sugilanon siya. Bahala na dito si Minggoy siya. Si Tisoy? Kakuan, miss. Wala pa siya mag-abot. Pero nagsiling siya kay na nga kung mag-abot ka, magulat-hulat ka lang. Kag mag-inom ka lang anay kung sang tuba. Ano? Kag nga mainom ako sang tuba? Ako nga, hindi ka matakan sa paghulat siya eh. Nagsiling si Tisoy nga importante kung nung ikatuan niya mo. Ano gid ka importante? Abot man gani Wala man siya magsiling. Basta ang tugon niya, magulat ka lang kung saan siya mag-abot. Kag saan siya maabot? Basi kung matapos lang iya kinanglan eh. Hoy, wala ako yan na anad nga maghulat. Ako ya ang ginahulat. Mo gani nga mag-inom ka lang isang tuba. Para nga hindi ka matakan sa paghulat. Ginalabugay mo ba ako? Wala miss wala gid siya. Kung gusto mo nga
kung gusto mo, kuhan, maghalin ka na lang, anay. Magbalik ka lang, buwas. Ate Mayo, pero hambalon mo gid si Tisoy nga maabot ako. Ate, ho, misa, ho, Kag kinahanglan nga ara gid si Tisoy buwas ha. Kag mahulat sa akon. Ate, ho, misa, ho, Okay, malakat na ako. Oh, miss. Ay, ato na siya. Mayo lang ay nagpasugot siya. Anay kabla. Kadtuan ko naman si Tisoy. Kag sugiran ko siya sang natabo. Tisoy, maayo man kinaisipan ninyo atong abuhaton. Siguro mauntat na si Salimar kung matak-an siya nga hindi niya ako makita. Pamatyag ko hindi siya matakan, busing mo. Desidido gid siya nga tukibo ng parte si mo ya. Pabayi lang anay na. Nagahulat pa ako sang husto nga tiyon eh. Agod masugid ko kay Kari ang tanan. Tinga nga, wala mo sugid sa iyang tanan, busing ha. Patod nga malipay si Kari kung makaibalo nga, hindi ka gali imol. Ikaw gali isa ka magkaranon. Wanabi, basi makibot siya. Kag nahadog ako nga madula siya sa akon. Basi kung masiling siya nga gintunto ko lang siya. Sus na, no. Tiura mo na siya at pagtunto, ha? Kaya pakasal mo na siya, busing. Wala ka lang makahangop, Tisoy. Laing nga babae si Kari. Kag nakulbahan ako, nga nagabot tub-tub diri ang akong pagpakuno-kuno. Bisis nga nagbalik-balik sa kalubihan. Apang hindi ko gid mahambal si Tisoy. Bangod masami siya nga wala. Kag amoy nang hambal sang iya kapid nga libat. Animal. Nabatyagan ko nga nagabutig siya sa akon. Apang wala ko sang mahimo. Agod mapilit ko sila nga magsugid kun din si Tisoy. Nagapanago si Tisoy nga driver ni Ferdinand nga nakahibalo sang likom sang iya amo. Nga nagpakuno-kuno lang gali si Ferdinand. Pero ang matuod, manggaranon siya. Amo inang ginsugid sa akon sang iya pakaduha nga si Scarlett. Oh, kinahanglan. Makita ko gid si Ferdinand. Kinahanglan gid. Magsulod ka. Isa ka babae ang nagsulod. Hobin pa siya. Apang dubaday man ini. Daw taga-uma. Magpungko ka. Sino ka palihog? Ako si Landa, ma'am. Landa Mercurio, Kag hinablos ako ni ng minyang. Ang
ang nagatrabaho bala diri nga kabulig nyo, haw? Kom, hinablos ka ni Minya? Apang wala ako makahibalo nga may hinablos siya. Hinablos niya ako. Ikaw gani, ma'am. Naklala ko ikaw. Ikaw si Shalimar, hindi bala? Ang babae nga gindala ni nang Minya sa uma. Kagdason, nagbata kapag gani sa isa ka bata nga lalaki. Dason ginpaboy mo kay nang Minya. Ano? Nagbuang ka na siguro, no? Wala ako makakilala sa imo. Kag wala ako makakita sa imo, kundi subong pa lang. Pero matuod ang ginasiling ko, ma'am. Ugaling, wala mo man tuod ako makita mo. Kaya hindi maluyag sinang Minya nga may tao nga iban nga magkadto sa ila balay. Kagin sikrito lang ang imo pagbata. Kay man, nadisgrasya ka mo. Wala ako na disgrasya, ha? Kag untati ang ginahambal mo nga ina, kay hindi ina matuod. Wala ako sang ginbata sa umanan day Minya. Nakabati ka? Wala. Wala ako sa may ginbata. Nagbata ka gid lang. Ginsulod pagani ni nang Minya ang bata sa karton. Akon pagani to karton. Pero kabalo man ko nga wala to ginaboy ni nang Minya. Ginatag niya to ya sa iban. Kay man, buhi to yang bata mo. Hipos! Hoy, sino pa ginang sugiran mo sina? Ba, wala na ah. Man ginpandaman ko yan ni nang Minya. Nga, hindi gid ko namanugid sa bisan kay sino. Di, wala man ko nanugid nga mamaw. Ano ang matabo kung makaibalong mga tao? Wala ka na sang labot. Kagkiputa ang baba mga ina, ha? Kung hindi ka maluyag, nga bingaton ko ina, kagdaskan sang bato. Ay, si Maman, wala man kuya sang sala. Nagbulig lang kuya sa paghimo sang imo nga bata. Kag nga nagkadto ka diri? Kapangita kuya sang obra, ma'am. Gani nga naghapit ako di kinang Minya, para nga makaibalo siya bala nga ari ko, haw. Kag para nga mabuligan niya man ako magpangita sang obra. Pariyo bala sa iya, haw. Gay balo mo kuya mag-obra sa sulod sang balay, ma'am. Mapabulig lang ko sa iya nga makakita man ko sang amo, Agali? Mapamutsat sa ka man? Oo, ma'am. Matrabaho man ko sa tawo, Kay ti, wala man ko tinapusan mo. Diyos, hindi ako makapati nga nakahibalo ka sang natabo sa akon. Wala ka sang huya. Kag hindi ko mabalaan kung anong buhaton ko sa imo karon. Ay, ma'am. Hindi lang ko pa ganoy. Hindi ko yung manugid sa imo sikrito, Gin, pamatudaan ko lang sa imo. Nga, matuod ko yung hinablos ni nang Minya. Amo lang na iya. Wala na sang iban. Gusto ko lang yung mambasin ng Minya, Mahalin ko dayon kung makasaglanon ako sa iya. Minya! Kari ka dire! Dali! Ara na, day! Maghulat ka lang sa makadali, ha? Kay ara na siya. Day! Arin ako day sa limar, Be! Landa? Ikaw? Oo nang Minya. Ako? Nga ari ka dire. Maano ka? Mangita ko sa ngobra. Maabi kay kapigado gito ya sa aton mo. Kang naisipan ko man lang yung magpabulig sa imo. Karon Minya, sugiri ako. Nga nakahibalo ang hinablos mo nga ina, parte sa akon. Nga amin niya? Kwan, ma'am. Nagbulig siya sa akon sang nagbata ka. Siya atong nag-init sang tubig. Siya ang nagahatag sa akon sang mga kinahanglanon ko. Abi kay do sa mabuang ka na sa kasakit mo. Gintawag ko siya, agud nga magbulig sa akon. Kag nga wala ako sang nakita, sang wala pa ako makabata. Abi kay ginhambalan ko siya nga hindi magpakita sa imo.
Bangod nga hindi ka maluyag nga may makakilala sa imo nga bisan sino. Pero makasalig kaya, ma'am, nga hindi na siya magpanugid sang iya na hibalan. Masaliga na siya yaday, Manul nga daan, ina. Wala sang tinunan. Basta mo sina nga klase sang babae, hindi ina masaligan. Day. Makasalig ka na sa iya, ya. Amuin ang ginabuhat niya. Nagapangita siya sang obra. Kagusto ko nga diri na lang siya maobra. Ha? Diri siya maobra, day? Oo. Luyag ko nga diri na lang siya maobra. Bangod bantayan ko kamo. Oras ka nga may makahibalo sang natabo. Bungguon ko kamo nga duha. Ikaw ang mabantay sa iyamin niya, ha? Kag sa tion ka nga makasala siya, pati ikaw makatilaw man sa akon minya. Oo, day. Salamat gid sa imo, day Shalimar, ha? Madamo gid nga salamat, day. Hindi ka magpasalamat. Bangod hindi pa sigurado ang kabuhi mo diri. Kag sa tion nga magsala ka, patsyon ko ikaw. Ate. Oo, day Shalimar, Hindi ko yung magpanugid ya. Promise ko gina, hindi ko kaya manugid sa bisan kay sinong. Sige na. Maghali na kamo. Kag tandaan nyo gid ang ginhambal ko sa inyo, ha? Sa tion nga magsala ka, madalaman si Minya sa silot ko sa imo. Ate. Oo, mama. Oy, Landa, nakabati ka, ha? Oo nang Minya. Sige na. Maglakat na kamo. Oo, day. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaysa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo